Formal na nga ginbuksan sa GMA Regional TV ang pinakabag-o sining nga estasyon sa Zamboanga City para sa mas masangkad nga pagbalita sa Mindanao. Inigitutukan ni Zen Kilantang. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ginlunsar sang GMA Network ang GMA Zamboanga. Ini ang ikaapat na nga regional TV station sa Mindanao kag ikanapulo sa bilog nga Pilipinas. Malantaw na sa mga taga Western Mindanao ang ilang mga paborito nga programa sa Kapuso Network sa GMA Channel 9 Zamboanga kag GMA Channel 12 Hulusulu. Halin sa state-of-the-art studio sa Zamboanga City, ang GMA Zamboanga ang magaserbe nga Western Mindanao hub sang GMA Regional TV nga magadulong sang serbisyo sa Kapuso viewers sa Zamboanga Peninsula, Zamboanga City, kag sa mga probinsya sang Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, kag Zamboanga del Norte. Malabot man sini ang mga kaiping nga probinsya sang Basilan, Tawi-Tawi kag Sulu. Sa pagpanguna sang anchor sang GMA Regional TV 1 Mindanao nga si Sara Hilomen Velasco kag nagkalain-lain nga co-anchors kada adlaw nga sanday John D. Esteban gikan sa GMA Davao Complex, si Cyril Chavez gikan sa GMA Cagayan de Oro Station, si RG Ramos naman gikan sa GMA Zamboanga Station. Co-anchors man gikan sa GMA Davao Complex sanday season reporter Sheila Vergara Rubio kag Argil Relator. Tinutuyo sang GMA Regional TV nga madulong sa mga kapusong Zambongenyos ang mga pinakauling nga hitabo paagi sa pioneering Unified Newscast ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Sa pagbukas sang GMA Zamboanga, halad sini ang mas ginpasangkad nga Mindanao morning show nga At Home with GMA Regional TV. Suno kay GMA Regional TV and Synergy First Vice President and Head Oliver Victor Amoroso, ang GMA Network paagi sa GMA Regional TV ang padayon nga magahatag sa mga balita kag istorya nga nagahatag sang inspirasyon sa nagkalain-laing nga rehiyon sa pungsod. Ang pagbukas sang GMA Zamboanga Station nga magaserbe bilang Western Mindanao Hub ang nagapakita sang pagpasalamat sa padayon nga suporta sa mga tumalanaw kag manginbuong puso para sa Pilipino. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.